simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makit-an ang clean lines ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makit-an ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makit-an man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure 8 minutos sa nakaligal sa taknang alas 6 sa aga sa pagpanumbalik sa Bomba News and Views sa Morning Edition. Karon na sa detalye na sa mga balita national. Pila ka mga biyahe sa bus kag mga barko nga malabay sa mga malabayan sa tropical storm Paeng ang ginasuspender kahapon agod nga malayo sa katalagman ang mga pasahero. Ganadon siya sang Parañaque Integrated Terminal Exchange ang kanselasyon sa bus trips padulong sa Quezon kag probinsya sang Batangas. Samtang pila naman ka mga pasahero ang amat-amat na nagbiyahe sa ilatag sa ka mga probinsya antes ang Tigalalag panindugan sa pila ka mga pasahero. Mas ginpili nila nga magbiyahe sang temprano bangod sa kahangawa sa posibilidad sang kanselasyon sang dugang pang mga biyahe bangod sa bagyo. Naibaluan nga nagapabilin ang biyahe sa Matnog, Sorsogon tawdawala sa 3:45 kahapon sang hapon abi sa rapas advisory sang Land Transportation Office sa Bicol Region nga nagasuspender sang land travel padulong sa rehiyon. Suno kay Francisco Ranches Jr., Regional Director sang LTO Region 5, mayara na sila sang border checkpoint sa Ragay ang dulunan sang Calabarzon, Quezon kag Camarines Sur kung sariin kaupod nila ang Philippine National Police. Wala man sang punitive aspect sang pagpanakob kag tubtob lamang sa advisory. Ginpanugyan na sini nga hindi na magdayon sa pagbiyahe agod nga malikawan ang pag-stranded partikular na sa Matnog Port. Kanselado man ang biyahe padulong sa Matnog, Sorsogon en route sa Visayas. Ginasuspender man ang Philippine Ports Authority ang biyahe sa mga panda sa mga puerto sang Leyte kag Samar, kalakip na sa Borongan, Calbayog, Katbalogan, Giwan, San Isidro kag Tabaco, Subungod alas 2 kahapon sang hapon. Ginasuspende man ang biyahe sa mga barko padulong sa Northern Samar. Samtang ginpasalig sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga mayara pang mga inisang nagakaigo nga pondo agud ni masportahan ang mga lugar nga maigo sang kalamidad tubtob sa katapusan sang 2022. Payag ni DSWD Undersecretary Eduardo Punay kahapon nga mayara pa sila sang available nga masobra 1.4 billion pesos nga pondo para sa stockpile kag standby funds sang ahensya kung sa diin masobra 450 million gikan diri ang available para sa standby funds sang central office kag field offices. Bungod sinigin pasalig sang opisyal nga may nagakaigo nga pondo tubtob sa katapusan sang tuig para sa pagresponder sa panginahanglanon sa mga pungluyo sa mga lugar nga mahimo maapektuhan sa mga kalamidad. Samtang ginpahayag man ni Punay nga nakapanagtag na ang DSWD sang bulig sa mga pamilya nga naapektuhan sang magnitude 6.4 nga linog sa Abra sang Martes, kalakip diri ang Dingras, Ilocos Norte kung sa diin ang DSWD ang nagpalabot sang financial assistance sa idalom sang Assistance to Individual in Crisis Situation o kan AICS program
program sa 8 ka mga pamilya nga nalabutan o kon nagub-an sang balay. Bangod sa pagtayog, nagpanghatag man sang 5,000 pesos nga balor sang financial assistance ang DSWD sa 7 ka mga individual sa Abra nga nasamaran bangod sa linog. Sa kabugasan, 236 ka mga family food packs ang nagabalor sang 160,000 pesos ang napanghatag sa mga apektado nga pamilya sa Abra kadungan sa mga modular tents. Ginpahayag naman ni Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergire, nga salang maglabot sa 18,000 ang COVID cases kada adlaw sa bulan sang Nobyembre kag Disyembre. Kung panugutan na ang mga tawo nga hindi na magsuksok sang face mask sa indoor areas. Pahayag ni Vergire nga ginpagwas ang DOH nga mahimo ang or nga matabo sa meeting sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa nakaligad nga semana. Sa nasambit nga pagkasenapol na desisyonan nga himuon nga voluntaryo na lamang ang pagsuksok sang face mask sa indoor areas sa bilog nga pungsod. Suno kay Vergire sa projection sa Nobyembre kag Disyembre subong nga tuig kung di na magsuksok sang face mask, magasaka ang kaso nagikan sa 2,500 nga lower limit kay magadangat na sa 18,000 sa Miyerkules. Nagpaanda man ng infectious diseases expert nga si Dr. Ronjin Solante dahanungod sa mahimo nga pagsanyog o kon pagsaka sang kaso sang COVID sa tion nga ipatuman na ang voluntary nga pagsuksok sang face mask sa indoor areas sa tubang sang pagka-record sang mas makadalaton nga Omicron XBB sa variant kag XBC variant nga ari diri sa Pilipinas. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginpatpat ni Socio-Economic Planning Secretary for National Economic and Development Authority o NEDA Chief Assistant Arsenio Balisacan ang importansya sa paglakip sa mga pulisa batok sa climate change sa pagdevelop akon sa development plans ng gobyerno agud ni masiguro nga malabot ang inclusive economic growth. Sa statement ni Balisacan, ginpayag sini nga bilang Socio-Economic Planning Secretary mahambal sini nga subong nga panahon tuman na kaimportante ang paglakip sa climate action sa ginadihon nga development plans. Panindugan sa NEDA Chief nga nagasaka ang risgo batok sa malala nga epekto sang climate change sa Pilipinas. Suno kay Balisacan ang pungsod ang nagapangatubang sang average nga 8 ka mga tropical cyclones kada tuig. Payag sang Chief Economist nga ini ang nagaresulta sa pagkaguba sa mga ginakuhaan sang pagkaon, puluyan kag sang palangabuyan sa mga Pilipino. Kaangay na lamang sa Super Typhoon Karding nga nagbayo sa Central Luzon sang Setyembre kag nagbilin sang kapin 304 billion pesos nga balor sang kahalitan sa infrastruktura kag 2.99 billion pesos nga balor sang kahalitan sa agrikultura. Santo sa situational report gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC, dugang panibalisakan niya ang Pilipinas ang mayara sa karon sang running ecological deficit bungod sa pagpatigayon sang makahalalit kag unsustainable consumption practices nga nagaapekto sa palibot. 35 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 sa aga karon sa mga balita sa luwas sang pungsod sa Russia. Ginpahayag na Russian President Vladimir Putin nga mas delikado pa ang palaabuto na sang subong nga dekada kaangay sa World War II. Samtang ginakonsarada sini ang West nga may tinutuyo nga idominar ang bilog nga kalibutan. Ginpahayag ni President Putin sa mga miyembro sang annual Valdaya Discussion Club nga ang palaabuton sang subong nga dekada ang mahimo nga mangin mas delikado. Hindi mapaktan kag tuman ka importante sa maragtas sang kalibutan pagkatapos sang ikaduhang inaway pangkalibutanon. Dugang pa sining ang sitwasyon na makabig nga revolutionary. Suno kay Putin, ang opensiba sang Ukraine ang kabahin lamang sa nga tectonic shifts sang kabugusan nga world order. Suno diri nagahilapit na matapos ang historical period sang undivided dominance sang West sa mga hitabo sa kalibutan kag ang unipolar world ang makabigan na lamang nga hitabo sa nakaligad. Dugang sang presidente sang Russia, yara nakita subong sa historical frontier. Suno kay Putin, hindi masarangan sang West nga mapamunuan ang nagaisahanon or hindi nila masarangan nga pamunuan sang nagaisahanon ang katawhan apang desperado gihapon nga ini ang mahimo. Suno diri kalabanan naman sa mga tawo sa kalibutan, hindi luyag nga ini ang matabo.
Kag sa katapusan nga balita international kadto naman kita sa China. Ginpahayag ni Chinese President Xi Jinping ang China kag Estados Unidos ang dapat nga makapangita sang pamaagi agud nga mag-ugyon sa pagprotekta sang kalinong kag pagsanyog sa kalibutan. Ini ang nangin statement ni Xi sa iya nga pagpungkot sa ikatatlo na nga termino bilang presidente sa China. Nahibaluan niya ang China kag Estados Unidos ang pila na katuig nga nagakontrahanay sa mga issues kaangay sa aggression sa China sa self-governing Taiwan, tubtub sa crackdown sa Hong Kong kag sa ginaalgar pag-abuso sa tawhanon nga kinamatarong sa Xinjiang. Ginakusaran man sang Washington ang Beijing sa paghatag sang diplomatic cover sa invasion sang Russia sa Ukraine. Liwat nga ginsilyuhan ni Xi ang dugang nga 5 katuig bilang pinuno sang China sa katapusan sang makaduha ka sa kada 10 katuig nga Communist Party Congress ang Domingo. Sa ginsulat nga congratulatory letter ni Xi para sa National Committee on US-China Relations, ginpaigsini ang kalibutan sa karon ng hindi malinong kag hindi man kalmado. Ginpaigsini sa New York-based non-profit organization nga bilang ginakabig nga major power. Makabulig ang pagpabaskog sang komunikasyon kag kooperasyon sa tunga sang China kag Estados Unidos sa pagpasaka sa global stability kag certainty, samtang mas mangin mahapos man ang pagpromote sang peace kag development sa kalibutan. Sa ilo kita sa balita espesyal, tihandom gyud sang tanan nga mangin manggaranon. Apang pinasahi mga kabombo ang isa ka 29 anyos nga babae sa Germany bangod matapos nga nakabaton sang $1,000,000 nga inheritance so kon palanoblion. Siya ang nagdesisyon nga ipanagtag ang 95% sang iya ginpanubli. Si Marlene Angel Horn ang apo sang 94 anyos nga si Trodel Angel Horn Visciato, isa ka miyembro sang kilala nga German industrial family kung sa diin ang patriarch amo si Friedrich Angel Horn, founder sang chemical giant nga BASF sang 1865. Ang brother-in-law ni Trodol nga si Kurt ang nag-uyat sang family business sa tubtob 1997. Sang ini ang ginbaligya sa Roche sa balor nga $11 billion. Santo, ang lola ni Marlene ang nakabaton sang $2.45 billion, isa ka irritable nga manggad nga nagdangat pa sa $4.2 billion o kun kapin 244 bilyones pesos. Sang siya ang nagtaliwan sa mga tuig. Sa subong si Marlene Angel Horn ang natalana nga magpanubli sang $1,000,000 Apang hindi niya luyag nga ini ang batunon. Naintindihan ni Marlene nga makabig nga pinasahi ang iya desisyon para sa iban nga tawo. Apang ginatag sini nga wala siya nagapamatok sa pagkamanggaranon. Apang hindi lamang niya luyag nga mangintuman kamanggaran kaangay niya. Sunod ri, sang iya nabatian ang desisyon sang iya lola nga ibilin sa iya ang $1,000,000 nga manggad imbes nga malipay. Suli man nga bumuzad, siya ang naanoy. Sunod ri, hindi dapat siya ang magadesisyon sa kung ano ang himuon sa kwarta sang iya pamilya. Bangod wala niya man ini ginpangabudlayan. Ang 29 anyos sa nakahibalon na tuhoy sa iya inheritance sa sulod sang kapin 2 katuig. Kag madugay naman nga ginapanumdum nga ikon paano ini makadugay niya naman ginapaminsaran kung paano ini siya madula. Ang best option sa karon amo nga ihatag sa charity ang kwarta apang wala ini na niya mian manamumdum nga bilang isa ka persona nga wala man nagtrabaho, wala nagpangabudlay para sa nasambit nga kwarta. Siya ang may deber nga magdesisyon kung ano nga mga cost ang dapat makabaton sang donasyon. Suno kay Marlene, wala ini sang maginhimo agad magbaton sa nasambit nga legacy kag iya ginakabig nga pure luck sa birth lottery kag pure coincidence. Samtang sa atraman nga balita sa negosyo, ginaduso sang Central Bank ang efficient ka circulation sang sensilyo o kun coins gani nagpahanumdum ini sa publiko nga batunon ang mga coins bilang payment o kun sensilyo sa mga cash transactions. Yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes. Nagpahanumdum ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa publiko nga ang mga coins nga yara sa circulation ang dapat batunon bilang payment o konsensilyo sa mga cash transactions. Suno sa BSP, ang ining advisory ang inline sa mas malapad nga efforts sang Central Bank
nga ma-promote ang efficient recirculation sang coins. Sunod diri ang inefficient circulation sang coins ang nagahamper sa paggamit sini bilang isa ka medium of exchange kag posible nga makatugas ang artificial coin shortages sa pila ka mga lugar. Suno sa Central Bank, tanan nga coin denominations lakip na ang piso, 5 pesos, 10 pesos, 20 pesos, kag 25 centavos ang BSP Coin Series kag New Generation Currency Coin Series, ang legal tender kag sara nga magamit bilang bayad para sa goods and services. Sa idalom sang BSP Circular Number 637 Series of 2006, ang piso, 5 pesos, kag 10 pesos coins ang sara nga magamit bilang bayad sa balor nga wala nagalapaw sa 1,000 pesos, samtang ang 25 centavo coins kag mas manubo nga denominasyon ang sara nga magamit bilang payments nga wala nagalapaw sa 100 pesos. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay mabaylo nga 58 pesos and 43 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 72 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 46 centavos, ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 12 centavos, kag ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 60 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 60 centavos, tubtob 67 pesos and 65 centavos, ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 50 centavos, tubtob 68 pesos and 40 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 77 pesos and 65 centavos, tubtob 79 pesos and 35 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginkakas na sang Health Ministry sang Qatar ang pre-arrival COVID test para sa mga magatambong sa World Cup 2022 sa masunod nga bulan. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Hindi na kinahanglan sang pre-arrival COVID test ang mga magatambong sa World Cup suno sa Health Ministry pila ka semana matapos nga ginanunsyar nga minilyon ka mga fans ang hindi na kinahanglan sa vaccinations. Ang nasambit nga pagpahalog sa restrictions sa baga take effect sa Nobyembre 1 tubtob 19 kadlaw antes patpatigyunon ang labing una nga World Cup sa Arab Territory nga magasugod sa Nobyembre 20. Ang pag-abot sa mga fans, players, officials, staff kag media ang ginakabig nga pinakarako nga influx sa mabisita sa pungsod Qatar nga mayara sang 2.9 million nga populasyon. Sa statement sang Health Ministry ginpahayag sini nga hindi na required ang mabisita nga magpresentar sa negative COVID-19 RT-PCR test o kanang rapid antigen test results antes magbiyahe padulong sa Qatar. Ang 29-day tournament ang mangin labing una nga major global sporting event nga tambungan sa mga fans humalin sa nagsugod ang COVID-19 pandemic sang Disyembre tuig 2019. Kagamay ato mabalita sa patag sang hinampang. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa ato ng showbiz news, sa mga kabombo, proud ang actress nga si Bea Alonzo nga siya nakabakal sa apartment sa Madrid, Spain. Kag tanalikdan nga sinema na gindala na niya didto ang iyang iloy. Agad nga mapakita diri ang iya na pundar. May chika si Bombo Jaire de los Reyes. Ginpakigbahin sa aktres nga si Bea Alonzo sa social media ang kalipay sini matapos nadala ang iya iloy sa apartment nga iya ginbakal para sa ila pamilya sa Madrid, Spain. Sa Instagram ginpakigbahin ni Alonzo ang mga litrato nila sang iya iloy sa sulod sa bag-o bakal nga propiedad kag ginpahayag nga isa lamang ini sa mga handom niya para sa iya ginikanan. Sunod diri tuman ang kalipay sang iya iloy sang makita ng apartment kag madamo na ini sang plano para sa lugar. Sang tinalikdan nga Mayo ginpakigbahin ni Alonzo sa isa ka vlog nga plano sini nga magbakal sang balay sa Spain. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jaire de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod.
Basta Radyo Bombo! 46 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang kabagusan ng mga balita dari sa pagpangalaga sa Bombo News and Views Morning Edition sa buong adlaw sa Biyernes Petsa 28 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 58 dias na lang mga kabombo ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Standby na kamo sa pagpangalaga sa Bombo Report sa second edition. Kaga sa katapusan kami ang inyo nagintag balita. Bombo Zaldi Fero II. Kag Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Sa aton nga Bombo News Analysis, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo Bagyo. Ngitan nga nagadulom, bisan nga wala pa nagabot ang kagabihon, gindunganan sang pagbundak sang ulan, iban nga lugar ang ginpangbaan. Amoy ni ang gindulot sang paglain sang panahon. Sa tagsa nga ang palibot mabagyuhon. Gani gilayon mga ginikanan ang nagapaabot man. Local Chief Executive mag-order nga ang klase, suspindiron, agud kabataan mapangapinan. Kasami nga kung makadeklara na gani, panahon nagainit sang hinali. Gani Local Chief Executive aton ginakadlawan. Isa naman kuno kasahi sang kapalpakan. Wala sang palpak ang deklarasyon sang alkalde. Kaya ang panahon nagakambyo sang hinali. Pasalamatan na lang naton nga nangin maabdik sa pagatag sang desisyon kaysa ulihin na ang tanan kag ang mga pagmahay aton maangkon. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Aurelio Caballero sang Talisay City, Negros Occidental. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football.